Kaso sang COVID-19 sa distrito sang Arevalo. Nadugangan, Iloilo City Government ginahandaan ang General Community Quarantine samtang ginahulat ang desisyon sang National IATF. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health Region 6 na dugangan ang kaso ng coronavirus disease 2019 sa distrito sang Arevalo. Ini ang 39 anyos nga babae nga taga Santo Niño Sur sa diin ikapito na ini nga nagpositibo sa COVID-19 sa barangay. Suno kay Mayor Jerry Trañas, kumpirmado nga may close contact ang babae sa nagpositibo nga kasilingan sini. Ang nag-positive, may contact sa isa man ka-positive. And ang initial nag-positive, ara na sa aton facility sa Jubilee Hall. So, ginsaylo na to siya sa St. Therese. Wala sa payan nga may nagdugang, hindi naman kinahanglan suno sa alkalde nga ipaidalom liwat sa lockdown ang barangay, bangod ulihi lang nga nagwa ang COVID test results sini. Samtang ginhandaan naman sang Iloilo City Government pananglitan nga ipaidalom sa General Community Quarantine ang bugos nga syudad. Magasapol naman ang ad hoc committee kung anong mangin guidelines sa May 16 kung may mando na halin sa National Interagency Task Force nga GCQ ng Iloilo City. Pinapreparahan man naton ang aton workforce para sa city para ang mga programs and projects masigit naman, no? Dugang pa sang alkalde sa new normal, kinahanglan sa gihapon nga mapasiguro ang social distancing sa mga establishmento, paggamit sang face mask kag pagpatigayon sang disinfection measures. Samtang nagpangayo naman sang bulig ang Bureau of Jail Management and Penology Region 6 agud makuhaan sang swab samples ang mga personnel sa diin buwas igapatigayon ang testing. Sa pinakauli nga health bulletin, nagnegatibo na sa COVID-19 retest ang unang nga nagpositibo sa Banwa sang Zaraga, Iloilo. Sa karon 93 na ang total confirmed COVID-19 cases sa Western Visayas, 38 ang recover sa Balatian. May 6 na nga kaso sa Aklan, 14 sa Antique, 5 sa Capiz, 18 sa Iloilo Province, 2 sa Negros Occidental, 9 sa Bacolod City, 16 sa Iloilo City, 23 naman ang nagpositibo sa mga repatriated OFWs. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.